Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island region, ang amon idulong sa inyo. Kagaring atong top story subong nga adlaw, August 25, 2026. Mga kapitan nga ginreklamo bangod ila himata ang benepisyaryo sang scholarship naguli sang kwarta. Lady Rider patay sang malapakan sang truck. Duha ka mayor sa Negros Occidental ginahuring-huring masulod sa Yunega nga partido. Grocery store nakuhaan sang masobra 9,000 pesos sa nagpakuno-kunong mayor sang Bacolod. Kag sa good vibes, chapel sa barangay Patag sa Silay ginadagsa sa mga turista. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, wala mahakot nga basura, ginareklamo. Amo sini ang sitwasyon sa basura sa atubang mismo sa isang simbahan sa Barangay Handumanan sa Bacolod City kung sa diin ginpahamtang ang garbage bin. Ginareklamo sa simbahan ang paghimo sang amo nga lugar bilang dumping site bangod nagabaho ini ilabi na may mga diapers kag patay nga sapat pa nga ginahaboy diri ang mga residente. Amo man sini ang sitwasyon sa porsyon sa Barangay 7, malapit sa daan nga planta sang isa ka soft drink company. Nanindugan si Bacolod Environment and Natural Resources Officer Attorney Alin Love Dignadice nga epektibo ang garbage bin nga ginpahamtang sa mga barangay. Apang problema sa gihapon ang mga residente nga wala nagasunod sa mga patakaran nga ginapatuman sang syudad. Sunod sa iya, kalabanan sa mga reklamo amo ang basura nga wala man ginahaboy sa sulod sang garbage bin bangod tam-an ini kataas. Sang ginbutangan na sang hagdanan sang syudad ang mga garbage bins, ginpangkawat man ini sa mga kawatan suno sa iya. Ginapangabay sa syudad ang mga kapitan nga kinahanglan magbutang sila sa ila personnel nga 24 oras magabantay sa dumping site sa ila tagsa ka barangay. Iniasuno kay Dignadice nakasaad sa ilang kasugtanan sa mga punong barangay antes pahamtangan sang garbage bins ang ila lugar. Sa karon may 3 na ka garbage bins nga ginpahamtang ang benro sa mga dalagpo nga barangay. Para sa amon commitment with them. So kung taon mo, it's part sa obra ni barangay to ensure butangan niya tao, assist nila kung paano maghaboy, kung alang-alang. That's why yung butangan man nila sang ladder. Ang problema, ginakawat man ko, no? So, dapat ma-proactive na si Kapitan kung paano na nila. Kaya actually, tanan kami, with those na maging pang-deploy namon nga din, we have fast communication, may mga GC kami, makita namon kung magpunod na, magpahambal na sa damon sa mo dayon nga na manug-awas na, ice swims, gina-relay, and then ginapakuha. So, ang problema ko lang kung si Kapitan, hindi iya pagbutangan tao. Amugin na ang problema at tatanan. Sa number 9, lalaki nga ginaalagar nanulod sang balay sa Talisay, napatay. Naabdan sa katapos ng Talisay PNP ni isa ka lalaki nga nagahigda kag wala na sang animo sa isa ka subdivision sa Barangay Zone 15, Talisay City sa Negros Occidental, Martes sang kaagahon. Nagwa sa investigasyon nga nagpatigayon sang routine roving patrol ang security guards ng subdivision sang ila makitaan ang duha ka mga lalaki nga nagatinguha magsulod sa isa ka balay. Ginlagas ng security guards ang duha ka mga lalaki apang nakapalagyo ang isa. Nadakpan sa security guards ang isa sa mga lalaki kag ginpusasan. Sunod sa mga security guards, nagaginhawa pang lalaki sang ila ginpusasan. Nag-abot ang katapos ng City Disaster Risk Reduction and Management Office kag sang ila gin-assess ang conditions ng lalaki, wala na ini nagaginhawa. Ginsiling ni Police Lieutenant John Patrick Linda, ang Deputy Chief for Administration sa Talisay PNP, wala sang pilas nga nakitaan sa lawas ang lalaki nga wala pa makilala. Ginabulubata 40 anyos ang mga persona, gamay ang panglawason, kag may tattoo nga dollar sign sa idalong sang iya mata.
Gin-turn over ng bangkay sa scene of the crime operatives para sa examination agud mahibaluan ang gintunaan sang iya kamatay. Investigation, ma'am, is na sa SOC para malaman namin yung cause of death ng suspect. Pero may visible wound, sir, sa kanyang katawan. Wala, ma'am. Wala siyang sugat sa katawan. Subong din ng bangkay, sir. Para sa SOC, they are conducting further investigation, ma'am, to identify the cause of death of the suspect. Pero initial investigation, sir, ay pumasok sila sa property. Yes, ma'am. Oo, ma'am. Anong nakuha nila, sir? Wala yun silang nakuha, ma'am. Bali, na-spatan yun sila, ma'am, ng mga security guard, ma'am, na nagro-roving dun sa subdivision. Ginlaot sila. Tapos ang isa ni ma'am, yun yung na-apprehend nila, ma'am. Sangging laot nila. Tapos ang isa, ma'am, nakatakas. Sa number 8 grocery store, nakuhaan sa masobra 9,000 pesos ang nagpakuno-kuno mayor sang Bacolod. Ginaimbestigahan sa Bacolod City Police Office ang isa ka insidente kung sa diin na biktima sa isa ka scammer nga nagpakuno-kuno bilang si Bacolod City Mayor Greg Gasataya ang isa ka supermart sa downtown area. Lunes sang kaagahon, nakabatong sa tawag gikan sa nagpakilala nga alkalde sang syudad ang isa ka hotel sa downtown kag nagbook sang duha ka rooms bangod sa ginapaabot nga mga bisita. Matapos ini, nagpangabay man ang caller nga baklan pagkaon ang mga bisita apang wala sang pagkaon sa amo nga hotel. Ginsugo sang caller ang security guard sang hotel nga magkadto sa pinakamalapit nga Easy Pay Terminal nga nahamtang sa 24H Supermart sa Dalan Rizal. Didto na gilayon nga ginhatag sang guard sa cashier ang cellphone kag nagpangabay ang caller nga sendan siya sang kwarta agud makabakal sang pagkaon bangod hindi pa ka-open ang iya nga bank account. Nagdangat sa 9,900 pesos ang kabugusan nga nasend sang cashier sa nagpakuno-kuno nga alkalde. Apang matapos nga nasend ang kwarta, wala na ini magsabat pa sang gintawgan liwat. Sunod sa mga biktima, parehas gid sang tingog mismo ni Gasataya ang scammer. Rason nga wala man sila magduda. Natukiban man ang duha pa lang kasemana nga nagaobra ang cashier sa amo nga supermart kag isa ini ka working student. Sa karon ginmanduan na sang alkalde ang BCPO nga i-track ang number nga nagtawag sa hotel agud mapasakaan ini sang kaso. Ginpahanumdom ni Attorney Marty Go, Secretary to the Mayor, ang tanan ng mga business establishments sa syudad nga maghalong sa mga kaangay sini nga mga modus kag i-verify sa syudad ang mga transaction nga may kangtanan sa ngalan sang alkalde. Handa nga magpasaka sang kasong syudad, batok sa scammer. Public, siguro in this case is that hindi lang kita dasig-dasig magpati sa mga amo na nagpakilala lang nga si Mayor nga sa phone lang, especially siyempre hindi makita or like this is not the first time that it happened. It happened before katong may nag-order man sa restaurant, sa isa ka restaurant, damo nga order nga nagpakilala man si Mayor. May lang kay na nabalaan to din sa restaurant, gin-confirm na nawat diri sa Mayor's office, di wala. So those business establishments naton na maka-encounter sa amuni, as much as possible, verify gid diri sa Mayor's office, matawagin sila or anything that they can think of to verify na indeed kung si Mayor gid man ang gatransact sa ila. Sa number 7, lady rider patay sa malapakan sang truck. Maga-overtake untani ang 21 anyos nga babayi sakay sang iyang motor sang iniang nasangit sa gutter sa Taytay nga sakop sang sitio Buswang, Barangay Bio sa Banos sang Amlan, Negros Oriental, Martes sang aga. Nabili ng iyang motor samtang nagtabog ang rider kag nalapakan sang goma sang truck nga may karga nga semento. Ginsiling ni Police Staff Sergeant Mark Anthony Rodriguez, Assistant Traffic Investigator sang Amlan PNP, nga pareho padulong norte nga direksyon ang motor kag ang truck. Ang napatay ang taga Mandaue City, Cebu kag tumandok sang Santa Catalina sa Negros Oriental base sa ID nga nakuha sa iya
mga pagkabutang. Detained karon sa custodial facilities ang Amlan Police Station ang driver sang truck. Yung victim is kuan bag transport sa rural health unit namin dito sa lugar namin, ma'am, is was declared by the duty physician, ma'am, the municipal health unit based on arrival, ma'am. Both vehicles traveling to north direction. Pagdating sa place of ng accident is yung motor is attempted to overtake. Upon overtaking, yung motor niya na sangit sa concrete gutter sa bridge, ma'am. Motor niya is na iwan yung tapos siya nalagpot siya, ma'am, ba na thrown. She was thrown at the sa rear portion, left portion of the truck. Motor na punta sa ligid, the motor na she was run over by the wheel. Sa number 6, manghuma ginpatay sa Calatrava. Padulong sa merkado ang 50 anyos nga manghuma sang siya ang gintambangan sa kagagintiro sa 3 ka mga persona sa sitio Panggias-Giasan, Barangay Lalong sa Banwasang Calatrava sa Negros Occidental, Domingo sang aga. Ginsiling ni Police Captain Jesus Alba, ang hepe ng Calatrava PNP, may person of interest na sila sa pagpatay kay alias Jundi. May ginalantaw man ang PNP nga motibo sa krimen apang hindi pa nila mapalayag tungod padayon pa ang investigasyon. Base sa resulta sang medical legal examination, nakaangkon sa madamo nga igo sang bala sa lawas ang biktima. Yara sa nabukid nga bahin ng lugar sang krimen. Hindi masulod sa salakyan, kag layuanay ang mga pamalay. Sa karon at large sa gihapon ang mga suspect. May personal interest na kita nila nason pag-iikon. Kaya going pa amon nga investigation kaga pagkitapang eyewitness pala sa natabo. Mga alas 8 na ni sa natabo, alas 9 daw manindahan sa mo. Lagaling kita yung balay sa bukid, lagka na. O, iya asawa nakita lang sa unan nga may tugata, 3 ka tao yabana, kag gilpiro lang na yung yabana. Mula kita dyan. So yun na bukid nga ba? Sino? Yes, nabukid na, hindi na masulod sa akin, dalakat na sila. Drama nga, kanya victim ko. Oo, okay man ang record sa barangay, wala man isa ini lain na record sa barangay, according sa barangay official. Sa number 5, duha ka mga mayor sa Negros Occidental ginahuring-huring masulod sa Yunega. Pero Secretary General sa partido wala naghimutig o kung nagkumpirma. Wala ginkumpirma o kung ginhimutig ni Mayor Salvador Escalante Jr., Secretary General sa United Negros Alliance, nga may duha ka mga alkalde sa probinsya nga magaupod sa ila nga partido. Suno kay Escalante, hindi siya privy sa impormasyon nga may duha ka mga mayor nga magaupod sa Unega. Sa karon may 14 o kung 15 sa 31 ka alkalde ang ila ka upod sa partido. Anabilin iya sang Love Negros o kun independent. Magapatigayon pa ang Yunega sang General Assembly kag kun madayon ang barangay elections patigayonon ini antes sang piniliay. Suno kay Escalante, duhaman katuig kag wala sila makatipon. Sa piha ka bahin para kay 5th District Representative Emilio Dino Yulo, malayo pang 2028 kag wala pa man sila sang alignment nga ginalantaw. Wala siya sang may makita nga mabungat nga basihan nga mag-upod sa local, provincial o regional party suno sa iya. Sang iya nga pagpapili sang sugod, independent siya. Sa nagligad nga piniliay, si Yulo ang nangin partido lakas. Wala man sa may nag-recruit sa iya gikan sa Yunega o kon Love Negros. Kung may malabutan na nga kasugtanan ng coalition sang Love Negros kag Yunega para kay Yulo, luyag niya man nga masunod ang ginkasugtan. I was neither Yunega nor Love, no? And nakasurvive mo ng district na ko. So, there is no compulsion for me to join any of the local, regional, or provincial party.
Sa number 4, kaalyado ni Congresswoman Cheding Alvarez nagapati nga tapuson pa niya ang iya termino sa pagka-kongresista. Kaalyado ni Congresswoman Mercedes Alvarez nagapati nga hindi siya magpapili bilang Vice Governor sa probinsya sa 2028. Posible man ang pag-isa sa mga Zyco kag Alvarez sa Cabancanan City. Inisunod kay Board Member Jeffrey Tubola sa interview sa media sininga Martes. Pathag ni Tubola may isa pa ka-term nga bilin si Congresswoman Alvarez kaginalantaw na tapuson niya kini. Antes pa man nagwa ang mga spekulasyon nga ang hinaplos ni Alvarez nga si Board Member Genaro Ralph Alvarez IV ang magapapili of Vice Governor, may mga impormasyon nga nagwa nga si Congresswoman Cheding ang mahimo magapapili bilang Vice Gobernador. Sa Cabancanan City naman, suno kay Tubola, may posibilidad nga mag-aisa na ang mga Zyco kag Alvarez para sa 2028. Suno kay Tubola, hindi naman magpapili pa si Ana Mayor Isidro Zyco. Depende kung sino ang iga-endorso sang grupo. Sa bahin ni Tubola, ngayara naman siya last term bilang board member, malayo pang 2028 kag depende na sa partido kung ano ang mangin desisyon. Nagwa man ang iyang ngalan para sa Cabancanan sa 2028. As Congress. Mas congresswoman. Kay actual doon, kami ni Kong Limao naglagan 2019 eh. Siya ang congressman namon. Hindi may term pa si Kong Chiding. May isa hindi na sa maglagan na vice governor. Kung si Mayor Pidjo hindi na maglagan, damo kapilit, mga balik. Nga maisa na mga Alvarez kag base na posibilidad kag ang ang Zyco. So kung mag-isa, so depende sa ila kung sino ang panagano nila mayor sa Cabancanan. O ang Alvarez may buligan man yung kandidato. May posibilidad kung may buligay guro, hindi naman silang pares ito sa Nigan, yung lagan isa. Oh yes, kung ang publiko. Sa number 3, joint inspection kag water sampling sa sanitary landfill ang panawagan sa Bacolod LGU sa EMB. Ginakwestiyon sang Bacolod LGU ang resulta sang water testing sang Environmental Management Bureau Negros Island Region sa sanitary landfill sa syudad sa Barangay Felisa matapos nga may water contamination nga nakita sa malapit nga creek. Inibangod ginserbihan sang EMB sang notice of violation ng syudad sa amo nga rason. Hulyo 9 kag 20 ginpatigayon sang EMB ang testing. Ginsiling naman ni Bacolod City Administrator Attorney Mark Steven Mayo nga sang Agosto nagpatuman man ang syudad sa nga kaugalingon nga testing. Apang wala ini nagsanto sa resulta sang EMB-NIR. Suno sa iya, ang ginapatihan nga exceedance sa tubig nga nagwa sa resulta sang EMB ang wala nakitaan sa resulta sang water testing sang syudad. Agud matumod ang kamatuuran, nagpanawagan si Mayo sa EMB nga magpatigayon liwat sang joint inspection kag water retesting sa landfill agud ma-verify ang resulta. Naghatag na sang position paper ang syudad sa EMB-NIR matapos sa duha ka notice of violation nga ginpapanaog sa ila. Sa karon ginapasabat man sang syudad ang daan nga garbage collector nga IPM Construction and Development may angot sa wala mahikot nga Environmental Compliance Certificate o kun ECC sang cell number 4 nga ila gin-construct. Nagaawas na ang cell number 4 rason nga ginagamit na sang syudad ang cell number 5 nga wala man sang ECC. Pagklaro ni Mayo, hindi pa makuhaan sang ECC sa ang cell number 5, bangod wala pa man sang ECC ang cell number 4. Gintinghuan man sang Digicast Negros nga makuhaan sang bahin ang EMB-NIR. May angot sa ginaalegar, wala magsanto nga resulta sang water testing. Apang wala pa ini makasabat as of press time. And just to make it clear, we're not trying to dispute the results sa test ng EMB because it is part of their mandate. Ang amon lang sa parte sa syudad, naghimo man kita initiative to have our own test para mapakita
na there has to be clarificatory conferences kung ano gid bala ang natabo sa pag-test ng July 9. Again, just to enlighten and to verify the process, muna kung diin naghalin ang tubig, no, ang chain of custody, so on and so forth. And at the end of our position paper, isa to sa mga ging-ayo natin sa EMB, kung pwede may joint resampling, joint inspection, if they would be willing, and of course, the city is very much ready to have such joint resampling with EMB and IR. Sa number 2, DOE Secretary nagpasalig nga makaayo na ang pila sa mga power plant nga naguba sa Visayas. Ginapaabot nga mapahagan-hagan na ang adlaw-adlaw nga mga brownout sa bilog nga Visayas lakip na sa Islas Negros kung matapos na kaayo ang pila kadalagko nga mga power plants sa Visayas nga ginalauman matapos sa sininga semana. Ini ang ginanunsyo ni Department of Energy Secretary Sharon Garin. Humarin sa nagliligad nga semana, ginapaabot o kung ginapaidalom sa yellow kag red alert ang Visayas grid bangod kulang ang power supply para sa Visayas. Pero ginapaabot na sa pagpatuman sang repair sa mga major plants dako na ini nga bulig para maibanan ang yellow kag red alert sa Visayas. Sa kada announcement sa National Grid Corporation of the Philippines o kung NGCP, ila ginasiling nga bangod sa kakulang sang power supply sa bilog ng Visayas, dala sang pagkaguba sang pila ka mga planta, may ginapatuman nga sunod-sunod nga brownouts. Naga-coordinate man karon ng DOE sa iban nga stakeholders angon sa sitwasyon sa Visayas. I-connect ang 4 ka battery storage facilities sa Iloilo, Negros, Cebu, kag Leyte para makabulig sa pagbalanse ng supply sa Visayas grid. From our coordination with the industry, we expect major power plants to return to service soon with TVI Unit 2 and KEPCO SPC Power Corporation expected to return to service within the week, followed by TVI Unit 1 and Cebu Energy Development Corporation Unit 1 in the coming weeks of September, providing additional capacity. It's unfortunate na may mga nasisira, pero meron po nag-assure na po itong mga companies na to na they will be back on track na. Kag sa number 1, mga kapitan nga ginreklamo bangod ila himata ang benepisyaryo sa scholarship nag-uli na sang kwarta. Mga punong barangay sa Negros Occidental nga ginreklamo bangod ila man nga himata ang benepisyaryo sa scholarship program sa idalom sa bawat barangay, makikinabang program ang nagbalik na sa natungdan nga pondo. Ginsiling ni Board Member Richard Julius Sablan, nga presidente sa Liga ng Barangay Negros Occidental Chapter, nga sila ang nagpadulong mismo sa barangay sa Kawayan kung sa diin duha ka mga anak sa punong barangay ang benepisyaryo sa among scholarship program. Nakuha na nila ang tig 20,000 pesos nga pondo kag napangitaan na sang bulos nga bag-o nga duha ka benepisyaryo. Ang sa bago nga barangay naman suno kay Sablan, nakuha naman balik kay ang punong barangay mismo ang nagpadulong sa Liga ng Barangay Office matapos nga maglupok ang isyu kaginuli man ang pondo. Anak sang punong barangay suno kay Sablan ang isa sa mga benepisyaryo. Sa barangay sa Moises Padilla suno kay Sablan, nagpahibalo na ang natungdan nga punong barangay nga iuli ang pondo kag natalana nga kuhaon nila balik ang pondo suno kay Sablan. Himata sang punong barangay ang isa sa mga benepisyaryo. Suno kay Sablan, duyag niya nga ma-clear ang mga ngalan sa natungdan nga punong barangay gikan sa issue. Sa mga wala pa makarelease ang pondo para sa among scholarship program, nagapahanumdum si Sablan nga likawan na dapat nga ang mapili nga benepisyaryo himata sang barangay official
elected man o kung appointed. Damlag ginsiling sa DILG nga isa sa mga pagsulundan sa pagpili sa benepisyaryo para sa among nga programa, ang mga dapat hilway ini sa conflict of interest, nepotism o kung favoritism. Tig 20,000 pesos ang mabaton sang 5 ka mapili nga scholars ang barangay sa among nga programa sa idalom sang Office of the President. Mga reklamo, especially ang mga bata gid bala sa mga kapitan ang nakabaton. So ginapabalik tagit tanan nga ari magdambot sa amon opisina. Ginakantuan gid nakon kag ginakuha. Oo, actually ginapaprepare na sila namon sang substitute, sang bahilo. Tapos kung ara lang man, panaso namon ang ngalan, tapos ibutang namon sa link ang bago, tapos ihatag namon dito dikta. Pero pag wala, ginakuha gid namon. Sa Good Vibes Chapel sa Barangay Patag sa Silay, ginadagsa sang turista. Ang ini nga chapel ang gintawag sa mga turista nga simbahan sa bukid. Ini bangod na hamtang ini mismo sa ibabaw sang bukid sa Sitio Tayap, Barangay Patag sa Silay City. Malabyan lang sa higad sang dalan sa Tayap ang gate pasulod diri. Pasulod sa gate makita ang matahom nga landscape kag sa unhan amo na ang San Antonio de Padua Chapel. Agaw atensyon ang architectural design sa chapel. Ang atop sini gingamitan sang pugon ang mga haligi kawayan, kahoy naman ang sa atubang sili. Nagagwa sulod lang ang hangin sa chapel. Antique ang mga pertahan sini nga pang 17th o kung 18th century ang design sang carvings. May religious icon. Ang sulod sang simbahan himo naman sa kahoy kag glass. Ang likod sang crucifix himo sa glass, gani at hag ang katahom sang kabukiran sa likod. Bangod sa pinasahi nga design kag katahom sang chapel, ginadagsa ini sa mga turista kun Sabado, ang adlaw sang pagmisa diri. Kada alas 4 sang hapon kun Sabado ang misa, 1 ka oras antes ginabuksan na ang area para sa mga bisita. Kun First Friday, naga-misa man diri, pero pagka First Saturday of the month, wala naman sang misa diri. Subong, isa na ini sa mga wedding ceremony destination bangod sang katahom sang lugar. Kag kita naga-shout out sa ating mga live viewers kay Mirna Garrido Clavel, Good PM Digicast, and Ma'am Barbara watching from Bacolod. Kay Jessery Garucha Hevero, maayong hapon Ma'am Barbara Mijares, kay sa tanan nga staff sang Digicast Negros. Ma'am, please shout out kay Toto Dane. Salamat gid and God bless. Hambay ni Ma'am. Chona Evangelista Carredo, maayong hapon Digicast Negros watching from Singapore. And of course, hi to Sir Romel Mahilom Galio. Kagamuyatong top 10 stories of the day, tub-tub was. Ako si Barbara Mijares. Maayong gabi.